Mga dapat naman himuon pananglitan ipasaka sa Alert Level 4 ang status sa Mount Canlaon ginaprepara na sa Task Force Canlaon. Nakatutok Irene Pedreso. Bangod sa hindi mapaktan nga aktibidad sa Mount Canlaon kag posibilidad sang liwat nga paglupok sini, ginapanghandaan subong sang Task Force Canlaon ang posible pagpa-evacuate sang dugang nga 10,000 ka pamilya sa Negros Occidental. Pananglitan ipasaka sa Alert Level 4 ang status sang bulkan. Kung matabo, halin sa 6 kilometers, magalapad sa 10 kilometers ang permanent danger zone. Level 4, dalawang bagay. Maghahabol tayo sa paghahanda kasi 100,000 na tao, hindi biro. Pagdating sa pagkain, sa medical kits, hygiene kits, ang DSWD, ang Office of Civil Defense, ang Department of Health, ready tayo dyan. But silingon, madugangan pa ang masobra 1,000 ka mga pamilya nga nagapabilin subong sa evacuation centers. Plano nga hatagan sa palangabuhian ang evacuees agud mapadayon gihapon ang ila pagpangabuhi. Bilang paghahanda, tinitingnan natin yung posibilidad na matagal to. So tingnan natin yung posibleng temporary livelihood programs for them. Sunod naman sa lakas sila na LGU, apisar amat-amat na nga natukod ang 10 cities sa Himamaylan City. Wala pa naplastar ang Memorandum of Agreement kung sa diin kung tani nakasaad ang kasugtanan kung anong himuon sa evacuees nga ipadala sa lugar. Pero kung silon ko sila nga dikto, dapat nakapreparar na. Ginapalamong ko tanon pa kung sino masagod, sino maatipan. Actually, nakaistorya na kami ni Mayor Tungson. Plano sang alkalde nga magapangayos ng dugang nga pondo sa national government sa tion nga ipasaka sa Alert Level 4 ang Mount Canlaon. Upod Garuel Banggoy, Irene Pedreso, One Western Visayas.